Mapuso presyo naman sa isda sa pila ka merkado sa Bacolod City nagsaka. Mabaskog nga balod sa lawod ginalantaw nga kabangdanan. Nakatuto kay Ling Pedreso. Talalupang doon ang pagtaas ng presyo sa ginabaligyang nga isda diri sa Burgos Public Market sa Bacolod City. Yara sa 40 utong 50 pesos ang pagsaka sa kada kilo sang bangros o kung 250 pesos kada kilo halin sa 200 pesos. Halin sa 380, nagsaka naman sa 400 kutong 450 pesos ang kada kilo sang bulaw. Sunod sa mga manubaligya, maiwat ang supply sa isda, rason nga wala sila sang mahimo kundi magpasaka man sang presyo. 10,500 sa kabanira. Before pinala. Isang liga do pilala ni man. Do sobrala ni 4,000. Kung normal na siya man, nubo na siya, nubo na taas na niya 4,500. Ojo tayo isda, doy, wat di bla subong. Ito mo tayo, pertigid dyan to, dyan kamal sang isda. Sunod sa mga ini, ang makusog nga balod sa tunga sang lawod, ang rason sang maiwat nga supply sang isda. Aminado ang pila ka manugbakal nga tuman kamahal ang presyo, apang naintindihan sa mga ini ang sitwasyon. Oo, kamahal na. Oo, kamahal. kita mag-adjust bilang ano di? Wait, kami imo na. Pating sindihan, nailang kita na ni. Mulang gina. Upod Gerwa Banggoy, Aileen Pedreso. One Western Visayas.